May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadutong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubati naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan ng top 10 nga mga balita sa Negros subunga adlaw. Masobra sa 2,000 ka mga informal settlers sa coastal area sa Bacolod maapektuhan sa himuon nga clearing operation. Si DRRMO kag CEO mag-assess kung bala danger zone ang lugar nga nahulugan sa bato kag nakapatay sa Iloy nga nagapanglaba. Cellphone sa Vice Mayor sa Kabangkalan City ginkawat, mga sospek natultulan bangod sa GPS. Food terminal sa Negros Occidental maga-operate na sini nga bulan sang Agosto. Kag sa Good Vibes, bangod sang mga dalan nangin madasig ang development sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, probinsya nagapangaman batok sa monkeypox. Samtang COVID situation sa Negros Occidental ang hindi malain. Hospital admission ang manubo. Suno kaya Provincial Administrator Rayfrando Diaz paday ng pagbantay sa mga health personnel sa mga port of entry sa pag-monitor sang health condition sa mga nagasulod ayhan sa puerto o kun sa airport. Ginalantaw man ang posibilidad kung iga-require ang isolation area para sa monkeypox positive. Ginatun-an man kung kinahanglan buksan ang mga isolation facilities sang probinsya para sa ila o kung sarang lamang nga maimpun man sila sa COVID positive suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz. Samtang nagsaka naman sa 102 ang active COVID cases sa Negros Occidental sa August 2 nga report sa Provincial Incident Management Team suno kay Diaz, hindi man makabig na malain ang COVID situation sa probinsya. Manubo ang hospital admission. Sa Cadiz District Hospital Annex Building, ang ginakabig nga COVID-designated hospital, may 15 ka mga na-admit nga COVID positive. 16 naman ang suspected cases. Kung kinahanglan nga magdugang sang COVID hospital beds, ang second kag third level sini, suno kay Diaz, ang wala pa magamit. 30 man lang ang gin-allocate natin. And we can still add kung kinahanglan pa gid na. Pero ang main hospital ya clean na siya, non-COVID case. Ato nga bag-o nga annex, amo na yang dedicate natin sa mga COVID cases. Regardless kung tip of the iceberg ang number or not, ang aton nga healthcare system wala pa Japon gina-pressure or wala pa siya ka-overwhelm. Sa number 9, natunga sa karon mga car owners sa ginadusong nga hagna nga himuon nga requirement sa car registration nga dapat may parking space ang car owner. May report si Nico Delfin. Nagabaligya anay sang mani sa kilid sang Bacolod Public Plaza si Wilfredo Sultan sang Barangay 17. Tubtob nga nangin sima nang iya anak kag nakabakal sila sang pick-up. Wala sang lugar nga maparkingan ang ila salakyan. Amo nga ila ini ginabilin sa atubang lang sang ila balay nga yara man lang sa kilid dalan. Hindi man nisilingan sa highway. Ari man tadi sa sulod sang adjacent nga mga road. Hindi man nasilinga oras-oras gagi din sa lakyan. Si Marinduque Representative Lord Alan Velasco nag-file na sang House Bill 31 nga nagamando sa Land Transportation Office nga mag-verify kung may garahe ang mga car owners antes pa man maaprubahan ang ila pagparehistro sang salakyan. Ang hagna nga nagatuyo man nga mabuhinan ang kadamuon sa mga salakyan nga kabangdanan sang paggutok man sang lakat sang trapiko. Hindi man malipod nga masami ang mga salakyan nga wala sang garahe ang nagaserbe sa blag sa alagyan. May pagkabalaka sa mga hagna si Wilfredo bangod isa man sila sa mga nakabig informal settlers sa barangay. Dito alang-alang mo nga grahian ng ang kulang kung makasarangan mo sa salakyan. Yeah. Suli kung makakwante kunan sang grahian Bakod. Ari kam lang di sa may squatter why mo. Ari mo lang tadi sa squatter hindi man taka kwangin nga sila mabutang sa grahian. Ang mekaniko nga si Eli Santillana, masami sa kilid man sang kalsada nagakaayos ang salakyan. Bisan maapektuhan ng iya palangabuyan, pabor siya nga dapat may garahe ang mga tag-iya sang salakyan. Para wala obstruction sa dala.
Nagkapita safety sa lakyan mo kung may patinglat ka. Ang Bacolod, isa lang sa mga lugar nga na-identify sang National Economic Development Authority o CONEDA nga nagadamo ng salakyan. Resulta nga apektado ang lakat sang trapiko. Ang no parking ordinance, isa lang sa mga natukod man nga pagsulundan sang syudad agon mapahagan-hagan ang paggutok sang lakat sang trapiko. Ilabi na sa mga mayor nga dalanon. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 8, sa tunga-tunga sang siningabulan sang Agosto, ginapaabot ang pag-operate sang Negros Occidental Food Terminal Market. Isa ini sa idalom sang Economic Enterprise Development Department nga ginapadali ni Governor Eugenio Jose Lacson sa paglaom nga makabulig sa local income sang probinsya sa tunga sang ginalantaw matabo nga pagnubo sa budget bilang epekto man sang buhin gikan sa National Tax Allotment. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, sinina nga adlaw ang contract signing para sa mga nagarenta o kung magarenta sang stalls. May 56 ka lessee sa fish, vending kiosks, meat and poultry, bagsakan, fruit and vegetables, dry goods kag tulahan. Libre ang renta sa fit-out period. Ang sa tulahan ang may pinakamalawig nga fit-out period, mga isa ka bulan. Magluwas sa food terminal, nagaayo naman ang ganar sang cyber center nga may 60 million pesos na nga income sa sulod sang 7 ka bulan. Yara pa lamang sa soft opening ang Negros Residences nga sa karon may kalayuhon pa. Padayon man ang ganar sang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary nga suno kay Diaz, may mga tion nga fully booked. Sa piha ka bahin, Enero pa naaprubahan ang kontrata ni Mayor Albi Benitez bilang economic consultant sa probinsya, pero wala na niya ini mapirmahan. Mahimo suno kay Diaz tungod sang delikadeza, ginpaiway ini sadto ni Benitez bangod sang ginapaabot nga piniliay. Suno kay Diaz karon nga alkalde na siya, mahimo wala na siya sang tiyempo para maglantaw sini, pero wala sa problema ang koordinasyon sang probinsya kay Mayor Albi bisan wala na sang consultancy. No, it's really about time for the EEDD to generate income. A lot of funds have been provided for that department, and so naturally, the income that was expected from it, based on its business plan, should be realized. Kung maglapaw pagid siya sa aton targets based on the business plan, so much the better, no? So amo na sige-sige na ning aton nga mga enterprise nga mga establishments to make money. Sa number 7, tatlo ka mga teenagers arestado bangod sa pagpangawat sa motorsiklo. Arestado ang isa ka minor de edad kag duha ka mga 18 anyos nga lalaki bangod sa pagpangawat sa isa ka motorsiklo sa barangay Minuyan sa Murcia, Caínas ang kaagahon. Suno sa PNP, may nakakita sang aktual nga pagkuha sang tatlo sa isa ka motor nga nagaparking sa garahe. Sila ang ginagas kag tigayon nga na corner sa barangay Lopez Haina. Detained na sa karon sa Murcia PNP ang mga suspetsado. Sa number 6, ahente kag driver ginhold up sa Kawayan. Panibag-o naman nga robbery hold up ang nagluntad kahapon sa barangay Inawayan sa Kawayan kung sa diin isa ka ahente kag driver sa nga Pharmaceutical Incorporation amo ang ginbiktima. Sandig sa investigasyon sa PNP, ang mga biktima ang nag-deliver sang mga items sa baligyaan sang hinali sila punduhan sang motorsiklo sakay ang tatlo ka persona. Didto na sila gintayaan sang armas kag nagdeklarar hold up. Didto nakuha sa mga suspect ang masobra 40,000 pesos nga cash, lakip na ang cellphone sang duha ka biktima kag wallet. Parahan karon ng investigasyon sang kapulisan angot sa identity sang mga suspect. Sa number 5, sa Kabangkalan City, cellphone sang Vice Mayor ang gikawat sa tunga-tunga sa selebrasyon sang Charter Day celebration. Mga suspect na tultulan pinaagi sa GPS.
Nagatambong lang kahapon sa charter anniversary sa syudad sa Kabangkalan City Public Plaza si Vice Mayor Miguel Zayco sa snatch ang yasining duha ka mga cellphone nga nasulod sa yasining shoulder bag. Nagabalor sang 130,000 pesos ang duha ka mga cellphone. Sunod sa kay Police Lieutenant Jomel Salarda, Deputy Chief ng Kabangkalan PNP, nagpangayo sa bulig ang vice alkalde sa PNP matapos iaman matrace ang iyang cellphone pinagi sa GPS. Gintrack ini sang kapulisan kag ila ginagas ang GPS nga nagadalagan padulong Himamaylan City. Dito na nila na corner kag hold ang motorsiklo nga sakay sang tatlo ka mga persona nga amo may uyat sa kinawatan nga cellphone. Naaresto sang PNP ang mag-live-in partner nga si Melvin Cosio kag Rose Linaw, pati na ang ilay mata nga lalaki nga si Wawi Uy. Tigayon man nga na-recover sa ilang cellphone ni Vice Mayor Zayco. Lunsay mga pangayaw kag ang tatlo sa syudad suno sa pulis. Kaso nga theft ang ginpasaka na batok sa ila. Sa number 4, may pila na ka mga sentral sa Negros Occidental ang mag-aabrigaling sininga bulan sang Agosto, bagay nga ginapasalamatan sang vice gobernador. Nagalaom si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ang temprano nga pagbukas sa mga sentral magasabat sa kakulang sa supply sang kalamay sa karon. Damlag pa nagpanawagan si Ferrer sang temprano nga pagbukas sang galing sa tunga sang nagagwa nga sugilanon nga may ginalantaw nga sugar shortage sa pungsod. Ginakalipay niya nga nagresponde ang mga sugar mills sa amo nga panawagan. Iyaman ginalantaw ang pagsanyog sang lokal nga ekonomiya. Dugang pa ni Ferrer, ang temprano nga pagasugod sang milling season ang magahatag sang bulig sa kagastuhanan sa nagsanto nga pagbukas sang klase. Pila sa mga sentral nga nag-anunsyo na sang ilang nga pagbukas galing o kon abri galing suno sa Vice Gobernador among First Farmers, Hawaiian Philippines Company, Victoria's Milling Company, URC La Carlota kag Sagay Central. Sa number 3, mga sidewalk vendors naghingiyo sa syudad sa Bacolod galiwat makabalik sa pagbaligya sa higad sang dalan. Masobra na sa duha ka tuig, wala makabalik sa ilang palangabuhian ng kapin 200 ka mga katapos ng Luzuriaga, Gatuslao, Gonzaga, Araneta, Brotherhood Vendors Association o kun lugar. Kalabanan sa ila, nadulaan sa pwesto resulta sa ginpatuman ng clearing operation sandig sa mando sang Department of the Interior and Local Governments in 2019. Ang mga opisyal sang Vendors Association ang nagpadulong na kay Councilor Celia Flor nga nagapamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse agud hingyo nga matagaan sila sa kahigayunan nga liwat makabaligya sa downtown area. Sunod sa kay Cora Tabakiraw, presidente sa lugar, naghingyo man sila sang bulig sa syudad agud mapatuman ang mga nakasugtan nga regulasyon ilabi na karon nga kadam-an sa ila mga anay pwesto ang ginaokupar na sa mga manugbaligya nga hindi manila mga miyembro. Iban lang panako ng mga membro kay nagpalahuway man sang chimpo sang pandemic kag sang ginakpanay ito nagkalaputo sa lugar. Kaya ang lugar ya halin sa una, amo na dayang legitimate nga sa idok bidol halin pa sa una. Kaya ako na dayang masuggest nga tanig lang iban ba lang nga hindi lang sa lugar masulod man sila ba sa 1 meter. Kaya amo man lang ang ginaano ni Mimi. Pila na kamo da kabilo? Sa number 2, City Engineers Office kag Bacolod DRRMO ang magahimo sang assessment kung bala makabi nga danger zone ang suba sa Barangay Vista Alegre kung sa diin may isa ka iloy nga nahulugan sang bato samtang nagapanglaba kag napatay. May report si Romeo Subaldo. Sa haya sang 31 anyos nga si Ginaline Iniez, ini sa gihapon makapati ang yasin nga mga himata kung paano natabo kan abisuhan niya pang yasin ni 4 ka tuig nga hinablos nga magtakas halin sa suba kay may mahulog nga bato. Sa gani mismo, wala makapangaman nga may mahulog nga bato sa iya nga likod. Tudoy. Ano yung tita Linden? Matakasulat. Kaya nga Nagdagluwat ang bato. Namon, ay ara ka na dato. Sila nga namon. Nga o, siling ni mama ni tita Linden, may bato kuno. Nakapalayo siya? Bali daw nanhan namon, blaser nga daw halos dungan. Tapos nga nag-amusin na, nga atuto siya sa babaw na yan. Ang bata ang hindi naluyag magbalik pa sa suba bangod sa trauma.
Domingo sang aga, samtang nagapanglabas si Ginaline kag ang iyang mga himata kag kaingod balay sa magsungay Pequeño River sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod, sa ginali na lang nga mahulog ang dako nga bato kag nag-igo siya sini nga likod nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Gani para masiguro nga wala na sa may mahalitan pa, ginpa-assess ni punong Barangay Leandro Lacson de Leon sa City Engineer's Office kag sa City Disaster Risk Reduction Management Office kung bala makabig nga danger zone ang lugar. Requested them for a technical analysis of the area if needed to be declared a danger zone, and if it's going to be declared a danger zone, until where, so that may demarcation na no wala tao. Kaina, nagpatigayon siyang inspeksyon si Engineer Alan Aguilion sang City Engineer's Office sa area. Gingkatuan mismo ang bahin sang suba kung sa diin nahulugan sang bato ang biktima. Hindi na nila makuha. Kaya naipit na siya. Pero din sa no? Adrao? Posible kuno nga sa sige nga pagbubo sang ulan, naghumok ang duta kag dadagdag ang bato. Masami ang mga higad sa suba ang ginakabigid man nga danger zone. Ati, kung tanawon tayo, basta higad siyang sapa, considered as danger zone eh. Kasi nagsurod na sa assessment mo. Pero i-discuss pa nanay with DRRMO kag sakay Kapman. I-check pa na. Basta danger zone, hindi pwede maistaran sang pumuluyo. Pero hulaton manila ang assessment sang DRRMO kag ila ini pong kuan kaupod ang barangay. Sa karon, ginmanduanay sang punong barangay nga likawan ang pagpanglabas sa amo nga area. Ini ang ginakinaangdan na sa mga pumuluyo, humalin pa sang una. Ruyag lang sa barangay nga hindi na masulit pa ang amo nga insidente. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. May kapin sa 2,000 ka mga informal settlers nga nagapuyo sa mga coastal areas o kung coastline sa Bacolod ang mahimong apektuhan sa ginaplano sa karon nga clearing operation. May report si Nico Delfin. Makapila na kabeses sadto nga ginhawanan sang syudad pinaagi sa dredging operation ang mga sapa sa mga coastal barangays agod man mapahagan-hagan ang problema sa baha ilabi na kuntig ululan. Ginatos naman nga pamilya nga nagapuyo sa kilid sa mga sapa kag baybay ukon sa mga danger zones ang na-relocate. Pero suno kay Councilor Vladimir Gonzales, posible masobra sa 2,000 ka mga pamilya ang sarang maapektuhan sa plano nga pag-rehabilitate kag restoration sa mga waterways ilabi na sa mga sapa kag coastline sang syudad. There will be an ordinance for the rehabilitation and restorations of all waterways in Bacolod. And if you notice, ang Bacolod kalaba sang iyang coastline. And kung tanaamon mo do wala na ta halos coastline na hindi siya wala siya may mga illegal structures. Ara agad siya sa natupa sang salvage zone. That's why siling naman ni Mayor, we really have to prioritize this area because these are contributing to our problems when it comes to flood. Kadungan sa ginalauman nga pagtukod sang on-site housing program sa madason nga tuig, tuyo ni Gonzales nga chairperson sa Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement nga makatukod man ang syudad sang medium-rise building nga sarang sayluhan sang mga maapektuhan nga illegal settlers sa mga coastal barangays. Put fences along these easements, tributaries naton. That would be a good suggestion. Kay again, we have kung we will strictly implement the 3-meter easement along riverbanks. And it could be kung ang easement na can also be used for common use, no? Sa mga litrato nga kuha sang Google Earth, makita ang mga pamalay nga nagalaksam na sa kilid sang sapa kag coastline halin sa Barangay 8 pakadto sa Barangay Banago. Isa man ini sa ginapatian rason sang pagbaha sa amo nga mga barangay. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, bangod sang pag-construct sa mga dalan, nag-usbong na ang development sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Nagtuluhaw ang dugang nga mga subdivision, pati na mga high-end nga patio. Pati solar farm, ginapaabot nga itukod sa amo nga barangay. May report si Romeo Subaldo. Sa tuanay, magsiling ka nga Barangay Vista Alegre, kalayo kag kabudlay sang dalan. Pero amo na sini karon ang Vista Alegre. Sementado ang mga dalan, may mga subdivisions nga nagtuluhaw, kag may madugang pagid.
Diri man igatukod ang Bacolod General Hospital sa masobra 3 ka hektarya nga propiedad. May farm to market road nga magakonect sa relocation site pagwa sa Barangay Granada. Ang naguba sadto nga overflow nga nagakonect man sa Vista Alegre Granada relocation site ang ginahimuan na sa karon sing steel bridge. Sunod sa kaya punong Barangay Leandro Lacson de Leon, may mga subdivisions pagid nga natalana man nga magtuhaw kag isa na diri iya ka Ayala Land Incorporated. This is going to be, basta sige-sige dalan hindi, I'll tell you, this will be the next expansion of Bacolod City. Dirino na yan. Remember the economic highways there? Lapit na patama. Kabahin man ang Vista Alegre sa malabyan sa economic highway. Ini man ang magakonect sa Mansilingan, Estefania kag Granada. Ini ang unang national highway nga magalabay sa ilang nga barangay. Sa tuanay, 90% sa barangay mga katubuhan lang pero karon kadamo na sang pagbago. Kag may mga dalagko na gani nga mga bodega sang dalagko man nga mga kumpanya. Aprobado naman ang budget sa syudad para sa solar street light sa Dalanon. Mismo ang pamilya sa punong barangay magapatukod sang 52 megawatts nga solar power plant diri. Power plant, 52 megawatt. May harap magigaling ang soldo mo na? Pare sa mga dislipat sila. Amon doon 2016 pa na. We're 2022 right now and we're still in the drawing boards na gakuanay kami. So pero at least ari na sa advanced stage. We hope na ma-okay na tanan para masugdan na. May isa paging kadako nga investor nga ginapaabot nga magasulod man sa barangay pero nagapadayon pa ang negosasyon sa landowner. Sa sulod sang 5 tubtob na pulo ka tuig, ginapaabot ni De Leon nga ang Vista Alegre na ang magapanguna nga barangay sa Bacolod kung development ang paghahambalan. This 10 years from now, anong makita ko sa Vista Alegre ayan? Will be the number 1 barangay in the whole Bacolod City. Wow. Andalan. It is government's duty to stimulate the area for growth. Ang ginayang ako niya, always stimulate it for growth. Sa karon, yara sa 33,000 ang populasyon sa barangay nga ginapaabot nila nga sa nagakatabo nga development kag pagdamo sa mga subdivision magatimbuok pagid. Yara sa masobra sa 1,600 hectares ang ilang land area. Ikaduha sa pinakamalapad nga barangay sa Bacolod nga amo ang Barangay Granada. Barb, dako nga buligid para sa mga barangay nga mga inland barangays no basta may dala na gani hapos na nagtanan. May nadumduman ko sa una Ming, no? Dugay naman to actually na deploy kami sa Vista Alegre. Do tuod na nga do ka hindi pagid siya amo nakibot ko sa sininga report nga ay hala grabe na gali ang development. So hapos katubuhan na makita mo sa una. Tuod gina Ming kay tubog itong agyan ko sing deploy ka sa amo Kung kumani pa pag economic highway ginatawag nila dako pagid kuno nga development sa lugar. Lain gid naman himo sandalan Romeo. Kagabi ito mga nagapanguna nga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.